Good morning, good morning, good morning. Dari kami manakadya sa akon nga palayan. Mag-umpisa kami pagarab tungod nga wala lagi kami ka-start kinatagahon tungod nga nagulan na bait manakadya manami ang timpo para ga-start gid ang init. So dari ang akon yung mga tawo, hagos mga dya mag-anak ko dyan diri sa akon nga lugar para mag-arab. So kung nakita ninyo sa akon nga vlog, last November 9, nag-vlog ako diri nga kami nagatrabaho diri nga nag-direct kami diri sa akon nga palayan. So dari nang resulta nakita na luto na ang amon nga gina-direct nga palay. Pero kung makita nyo guys, tama yung vlog ko sang nagligad nga binulan nga mahina ang palay, ang ana nga uhay is because nga continuous ang ulan. So pag masigi-sige ang ulan, butang bago nagahina ang pagkuanit palay, ang pag-asinso it palay, ang tinggas it palay nagaiba. But mas marami ay nakikita gid nga may mabuol, pero may mabuol ako. Hindi siya nga niwa, duro nga pinaso nga ako nga mabuol. Pero mas marami gid diyan kun wa nag-inulan ay manami ang patubas. Pero wa man ako nagabasol sa ulan tungod nga sinambal ko sang una nga ang grasya, ang ulan, grasya. So dari kami mag-umpisa kami pag-arab. Diyan ako nga ginaistorya daw duna diya sang una nga mga ninuno namon nga amon nga ginatandaan nga kun bago kami mag-start it garab o ginatawag katong una sa amon nga mga ninuno nga na ginaumpisahan. Subot ang bagon sang unang timpo wala pa sang garab, ginaan nilang ang mga palay it kayog. Ugali ang palay sang una mga mahaba ang anda nga yung uhay. So prasit mga lubang, malangasin, mga yung haba na Bicol, lula po katuna, mga 8B, amo ng mga palay sa una. So, bago mag-start ka ulit ani, ginaumpisahan. Daw ginakutulan yun siya ag may cross, tapos may ginalo nga luyaag dulaw para amo ng aton nga bilang ginatawag nga panaming nga ginatabog ang mga malain nga mga espiritu diri sa imong nga palayan. Natabog mo parang mawa diri mga edit manami nga mga espiritu ng mga malain, mga idadalmunon, parang amuon ang ana nga kaundan. So dari kami manakara mag-start na kami. So para sa pag-umpisa o dari ano ikwan ana inyong aloy para nga gitabog nato ng mga maligno nga ginatawag sa aton nga palayan. O ikwan ninyo, isa-isa sa inyo. O ikwan na inyong garab. Okay. Na parang ginasundod naton ang katunguna naton nga mga ginaobra sa aton nga palayan bago kita magagarab. Agod hindi madula, parang tradisyon na, parang tradisyon. Okay. Pugang kon diyan kami gid nagapangamuyo nga ubayan kami it mahal nga Dios mo pag-umpisa namon sa among paggarab nga wala kami siya may maagyan nga mga disgrasya hasta kami nga matapos. So guys, subaybayan ninyo ang akong nga YouTube channel, ang The Seniors Agri Farm. Ginasabod amo diya para tandaan nga ginahaboy mo siya. Yan. Ginalibot mo diya. Para tabugon mo ang mga malain nga espiritu. Yan. Thank you.
yan ninyo, mas mahirap ko mo ha. Dan mahinay, basta sigurado. Puro walang mahina dito, oh. Tingnan nyo, puro-puro. Bilis-bilis mag-arab, oh. Kaya nag-focus niya kahapon. Mabilis yan pag magka-ano na eh. Minit na, okay na yun. Yan. Ito na, oh, minit na. Tingnan mo guys, yung bilas ko, si Citizen na, bro, magaling. Magaling pa mag-arab, oh. Parang bata pa ang dating niya, oh.